Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, border control checkpoint sa siyudad sa San Carlos ginkakas na. BFP 6 Regional Director nag-umpisa na sa pag-usisa sa kada fire station sa rehiyon. Sa mga balita nasyonal, nagkalamatay sa paglaslas ang Bagyo Rolly, nagsaka sa 7. Probinsya sa Cavite ginpaydalom sa state of calamity. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sir. Yeah. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita.
Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action. Happy Monday sa imo, Action Boy. Happy Monday. And of course, sa aton November, mga ang ganit, 2. November 2, All Souls Day. Yeah, second day of November pa lang, All Souls Day. Yes, Action Boy. So, sa aton yung mga ka-action nga nag-aupod sa aton subong nga aga, good morning, Gid. Kay Ma-Earl, ara siya, nag-aupod sa aton. Dennis Diaz. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy 1st of November and happy first Sunday dito sa ila, Action Boy. God bless everyone. Love from Minnesota. Kaya Alex Monteza, good morning sa imo. Kay Flor de Risa Barillo, mayong agaman. Kay Dennis Richard Tibor Roma, 307 out of 366 days kuno subong, Action Boy. Tapos, Hambalyabo, good morning, Action Boy and super beautiful Mommy Doors. Ay kalain, mapakabuo tadanay para mabuhinan ang kota niya ko, no? Very good, Dennis. Kay ba si tawag sa nagan, Action Boy? Kasi kung sikway. Sikway. Kalain. Have a nice day. God bless sa EFC. Kay Regent Tanville lang gintag niya man, Action Boy. Sige. Kay Sanso Alin, good morning man. Jaime Susan Jaime Allen na siya. Okay. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkakas na ang tanan nga checkpoints kag border control sa Bulwangan, Punao kag Prosperidad sa siyudad sa San Carlos umpisa alas 5 sang hapon sa Sabado. Ini nga development resulta sa reassessment ng patigayon sang incident management team sa siyudad sa nagapadayon na pagtingwa sang lokal nga gobyerno agud mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Apang ang publiko kag tanan nga residente lakip na ang pribadong establishmento ang ginmanduan man nga mas pabakuron ang ginapatuman nga health kag safety protocols pareho sang temperature check, hand sanitation kag mandatory nga pagsuksok sang face mask kag face shield sa tanan nga oras. Ginklaro lamang ang paghalog sa border, hindi indikasyon nga nagkumpiyansa ng syudad matapos nga ang virus nagapabilin sa gihapon. Nagabot sa syudad sa Bacolod si BFP Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido kag ginlibot ang mga fire stations. Sulod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Poblio Plotenia, ginbisita ni Candido ang nagapadayon nga construction sa Mansilingan Fire Substation. Ini ang nahamtang sa Anay Multipurpose Hall malapit sa Barangay Hall kag na-materialize pagi sa resolusyon nga ginpasar sadto sang konseho sang Barangay Mansilingan. Dugang pa ni Plotenia ang Mansilingan Fire Substation sarang makaresponder sa makaiping man nga barangay nga mo ang alihis kag handumanan. Dugang pa ni Plotenia nagaplano si Candido nga magbutang sang dugang nga fire substation sa Barangay Bata kag Banago. Nadakpa naman ang isa ka lalaki matapos mabaklan sa illegal nga droga sa Barangay RSB sa siyudad sa La Carlota. Nadakpan ng kilala kay Jeffrey Otero, 30 anyos, kag pumuluyo sang gun subdivision sa Barangay 2 sa Muman nga siyudad. Nakuhaan si Otero sang balor 6,800 pesos nga ginapatian shabu, 2 ka cellular phone, kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang ining nadakpan magapangatubang karon sang kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado ang 34 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sa armas nga
Kahapon, las 4 sang hapon, sa Purok Kasantulan 1, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Mark Angelo Martinez sang Paraiso, Barangay Mansilingan. Samtang tagreklamo ang ginkilala kay Ismael Manigero, 46 anyos sang Kasantulan 1, Barangay Vista Alegre. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Senior Master Sergeant Julie Bert Dalumpines, ginsulong kagintayaan ni Martinez gamit ang improvised nga armas ni Manigero. Sa follow-up operations ng kapulisan, nadakpan si Martinez kag na-recover sa iya ang sulpak. Preso naman sa custodial facilities ang Police Station No. 7 si Martinez kanagapangtubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas. Nadakpan man ang duha ka senior citizens nga isa pa gid ka persona nga nagabulang sa Purok 6 Barangay Asia sa Banwa sang Hinubaan. Ang mga nagkaladakpan gikilala nga Sanday Romeo Dagit, 64 anyos, Salvador Amar, 60 anyos, kag Joseph Pasage, 38 anyos, tanan pumuluyo sa Muman nga barangay. Aktong nagabulang ang mga suspetsado sa maabtan sa kapulisan kag nakuha sa ilang 3 kabuhi nga manok kag 3 kapatayng inugbulang nga manok kag 1 kabulang. Ang suspetsado yara karon sa kustodiya sang otoridad para sa nakaigo nga disposisyon. Sa nabuluan, tubtob sa karon nga mga panahon ginadumalian pa ang bulang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang Unowith. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Good morning liwat sa aton nga mga nagatanaw kag naga-monitor sa Facebook. Sakay Totong Hirona, maayong aga. Sakay Andre Pulangko, good morning man sa imo. Kay Makakail Heva, Remia Garcia, sakay Wengski Lim Morales, good morning. Din ka na to kay Naction Doors. Kay Susan bala?
Okay, kay Susan Jaime Allen. No? Okay, classmate ko na mo sa Houston, Texas na Si siya. Ma'am Susan, classmate ka mo gali Aksyon Boy. Sa Houston, Texas na siya nagpauli kung hapon. Ikaw ya din ka na kung hapon. Kumuna. Ikaw ya din ka nagapuli kung hapon now. Doar. Ha? Hindi ka nagapuli kung hapon Dala ko now. yan lapit lang kami sa UP. Ha? UP, lapit sa UP. UP. University of Pahanokoy. Wow. Lapit lang kami na. In fairness. Bongga. Okay. Sige. Din natatuman ala Flor de Lisa Barillo tapos muna na, hindi ba? Dili ka sino na ako pa kay kay Rafi Rafi Jan. Jan? Tumakin Kasag Pidoy. Good morning, Aksyon Boy. Aksyon Dorel watching from Malabon City. Patamyaw la sa mamanghod na di kuno sa Bacolod. Nan. Alex Montesa, of course, good morning. Rosalina Arellano Espadero. Sakay Dimple Biquilar Mosquera. Nagapamati kami permi ang family Mosquera kag Villaruel diri lang sa Garis Punong Place, Silay City. Mo mga Mosquera dira. Sino na si Dimple? Si Dimple. Nakalagaw kami taligad ni Action Eden. nakad- Wala lang ka-contact sa iya. Aging kadtuan ni gid manggala. Ang katuan gidyo namon. Tapos, ang nakita namon, ambot kilala yan agoro si George. George. Ang ido. Ang ido. Ang ano na vlog, Golden Retriever na no? Oo, Action Boy. Kaya kung mag, nagali, kung mag 4 p.m. nagali, ginabuyan na nagali yung mga kaiduan nila. Para? Kay para doon magserbi nga bantay sa ila. Okay. So kami, kay open lang, super sulod kami. Tapos pagbalik namon, May gabantay nakita na na namon nga, ang golden. Kada ko, Action Boy, gamot-amat siya. Kamamot siya pakadto. Sus, nakadlagan kami pakadto sa tag-iya. Kagindalaw niya lang kami pagwa. Nakakadto ka mo kay Gare. Ha? Si Gare? Hindi ko sure kung si Gary to. Kay Gares po man ang punong place. Diba si Iyat nga lang sa bas. tatay, di ba? Perfect. Kay Chic Sean Defensor, tamyaw sa pamilya sa Manapla, kay Gordon family. Kay si Iyat Jr. si Ellie Mar Gordon. Glyza Avias, sa tanaw Glyza Avlas. Listening from Vancouver, Canada. Okay? Basta Avlas ang arada. Jen Marie, morning, watching from Canlaon City. Sa kay Leonisa Ilban Buena, sa Barangay 35. Good morning kuno kay friend ni Edith Galvez. Good morning. Roderick Aungon, Josette Magua de los Reyes. Sa tanan nga at Antipolo kuno good morning lang. Ate, sige. Hindi nga naman. Josette Magua de los Reyes. Sa kay Lenny Precioso Bugten, watching from Norway, Bugten gali. Bugten na naman. Sa Norway, ganun Bugten na. Kasipong Vigno Deliza, present gali ang kapihan ni Miloy. Okay. Mitoy? Mitoy. Kapihan ni Mitoy present. Beng Altares, sige, ikaw na ba? Nag-comment siya, Action Dorel, mabuot ina si George, wala na Kaya as ina, ako po naman, Action Boy, nag-amu na lang nagtindog na siya. Hindi na ako kaginawa. Buhot na si George. Edwin Buot Escopel, gali, good morning man. Balok ka wala man kinabuyan kung mga bareso na sa kinabuyan. Tingnan ka sa kadakuon, yung wala. Mas dako ang ido, mas hindi ka madlok. Mas madlok kasi mga gagmay. Agala? Amo na mga maisog ang mga gagmay. Okay. Tanaw lang mga gagmay, kapurti patagulon daw matsamo, daw mamatlaw. Dumang lapa, git sila kumabi. Pero madlagko yata, kung lang na iya, relax lang. Okay. Sige. Kapitan Leopoldo Babak Duran Jr., good morning man. Di ka naka-Hazel. Si Hazel Alvarez, taga-bago ni siya. Pero I think, amot nung naman ni siyang naka-Amerika. Joy Canyo, good morning man. Si Ligay Villares Achivar, dira sa Talok, Bago. Kay Ramon Caglos Achivar ko no, good morning. Okay na ko na Action Boy. Sige. Anong okay na? Later Okay lang? naman. Okay, Balik na ta? Hindi Okay lang, pa? okay lang nga masigi kita. Amo nang... Isa na lang ko, no? Ha? Isa na lang. Yes. Miyara na nga, okay lang. Sige, ano lang. Depende, gali. Kelly Jelly, good morning man. O, sige. Standby na sa mga balita lokal. Kakaroon naman ng iba na, no? Sa alas 7, no? 7 na Action Boy. Sige. Standby sa mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 20. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagsaka na sa 7 ang napatay sa probinsya sang Albay bangod sang Typhoon Rolly. Sa record sa Office of the Civil Defense sa Bicol Region, ang 2 ka napatay na record sa banwa sang Manilao kag tag-isa naman sa Daraga, Ginubatan, Uwas, Pulangi kag siyudad sang Tabaco. Suno kay OCD 5 Regional Director Claudio Yucot, ila pa ginahibalo ang mga ngalan sang 7 nga nagkalamatay. Una ginpahayag ni Albay Governor Al Francis Bichara nga isa sa napatay amo ang isa ka babae nga napilpilan sang natumba ka kahoy samtang yara sa sulod si Abalay sa barangay Kimantong, Daraga. Kay isa pa ang nalunod matapos mag-collapse ang dike sa Albay. Ginkumpirmar man ni Bichara nga isa ka 5 ka tuig bata ang naanod matapos nabuyan sa isa ka miyembro sang pamilya kag nakita ng bangkay sini sa banwa sang Uwas. Isa pa ka napatay nga napatihan nga nalunod sa Pulange. Samtang may kabilugan nga 107,831 ka pamilya o kon 390,298 ka individual ang apektado sang Bagyo Rolly sa Bicol Region. Sa karon wala sa elektrisidad kag internet supply sa bilog nga probinsya sa Albay kag Catanduanes bangod sa mabaskong nga hangin kag madamong nga ulan nga nagtumba sa mga postes ng kuryente kag nagguba sa makaunang utod sa mga kable. Ginpaidalom sa state of calamity ang bilog nga probinsya sa Cavite bangod sa padayon nga pag-apekto sa Typhoon Rolly. Suro kay Cavite Governor Junvic Remulla ang anunsyo ginbase sa ginpasar nga resolusyon sang sangguniang panlalawigan. Una diri ginpahayag ng Provincial Disaster Management Office Chief Eloisa Ruzol, malapit 2,000 ka individual ang gin-evacuate halin ka nagligad niya o kon kahapon sang udto Domingo. Dugang pa ni Rosol sa 23 kay LGUs, 12 ang ma-evacuation nga ginhimo bangod sa bagyo. Nalubong sa lahar ang 180 ka mga balay sa Ginubatan, Albay kag may isa ang gin-report nga napatay bangod sang Typhoon Rolly. Ang mga nalubong nga mga balay na hamtang sa barangay Travisya nga ipahayag sang local government nga wala masami ginaagyan sa pag-ilig sang lahar. Madamo nga salakyan ang nagkalaguba, kaapektado naman ang kasapatan sa mga banwa. Suno kay Ginubatan Mayor Gemma Onghoko, madamo nga persona ang missing kay nagapadayon naman ang search operation sa bulig sang Armed Forces of the Philippines. Ginapelar sa National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC sa Department of Budget and Management nga mag-release ang duga nga Quick Response Funds kon QRF sa national government agencies agud ma-facilitate ang immediate recovery sa local government units nga apektado sang Typhoon Rolly. Suro kay NDRRMC Chairman kag Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang 6.8 bilyones pesos nga QRF ang ginaprubahan sang DBM sa 5 ka NGAs para sa 2020 nga malapit nga maubos matapos nga 5 ka mabagyo ang nagsulod sa pungsod sa bulan lamang sang Oktubre. Duga pa ni Delphine ang Bagyo Shoni ginapaabot man nga magtugas ang madamo nga kalitan pagkatapos makabiya ni Rolly subong nga semana. Ginapreparar sang Armed Forces of the Philippines ang 4,860 ka mga soldado para sa patagyunon nga humanitarian kag disaster response operations matapos ng bilog nga militar ginpaidalom sa red alert status bangod sang Typhoon Rolly. Ginpahayag ni AFP Chief General Gilbert Gabay ang regular forces naghalin sa Joint Task Force sa Northern Luzon Command, South Luzon Command, Central Command sa Visayas kag National Capital Region. Ang regular forces ginalakipan man sa 2,000 ka Civilian Armed Forces Geographical Unit kon CAFGU kag 1,000 ka military reservist. Duha manigapay ang AFP regular kag augmentation force nga ginalakipan sang Disaster Response Task Force ang militar ang gin-activate sa Oktubre 30 adlaw nga Biyernes. Ginpasiguro sa Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyong ang tanan nga mga o kon tanan nila nga
base nga may advanced preparations na sa ginapaabot nga paglaslas ang Super Typhoon Rolly sa Luzon labi na sa Bicol region. Suro kay anyo gin-activate na sang tanan nga apektado nga probinsya, syudad, banwa kag barangay ang Emergency Operation Center agon matutukan ang mga halit nga tugas sang bagyo. Dugang pa ni anyo Oktubre 28 pa sang nag-issue ang DILG sang mando pagi sa regional offices nga magpreparar sa kada LGU nga maghimo sang preparasyon man para sa bagyo. Sa katapusan ng bayan sa aton balita nasyonal, naka-monitor ko ng Philippine Coast Guard sang 1,637 ka outbound passengers kag 1,732 ka inbound passengers sa tanan nga puerto sa bugos nga pungsod sa adlaw sang Tigkalalag. Suno sa PCG, ang Coast Guard District Southeastern Mindanao amo ang may pinakamadamo nga na monitor nga outbound passenger nga may 1,152 kag inbound passengers nga may 1,057. Ang Philippine Coast Guard nagdeploy sa kabilugan nga 1,520 ka personel nga mga nag-ausisa sa 151 ka mga sakayan pandagat kag 97 ka mga motor bangkas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:26. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,